Sa number 7, 6 ka tuig nga bata na lumos sa baybay sa Hinigaran. Makita sa video ang pag-revive pagi sa CPR sa 6 ka tuig nga babae nga nalumos malapit sa isa ka beach resort sa Barangay Gargato, Banwa sa Hinigaran sang Biyernes. Sunod sa magulang sang bata nga isa man ka menor de edad, maligo kung tani sila sa baybay o porang isa pagit nila kautod kag duha ka mga tupad balay nga mga minors man. Nagpadulong sila sa higad sa baybay apang nakakadto ang biktima sa madalom nga porsyon sang dagat kag wala na makabutwa sa balod. Nagtinguha pa ang upod sang biktima nga mga bata nga buligan siya apang wala gid na salbar. Gindala ang biktima sa Hinigaran Medical Clinic apang gindeklarar nga dead on arrival.